komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi Bugos nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules, Abril 8, 2020. Makita ang kagbubukan ng live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kagi naman si Aksyon and Defensor. Kagaroon para sa ating mga headliners, una sa balita lokal. COVID-19 patient number 1 sa Negros Occidental nagnegatibo na sa virus. ECQ sa Negros Occidental kag Bacolod ginpalawig tubtub sa Abril 30. Sa mga nagapangunang balita, nasyonal gobyerno hindi pagwatunon ang photocopy nga social amelioration card para sa COVID-19 aid program. Pagtukod sa kaugalingon nga isolation facilities ginmando sang DILG sa mga LGUs. Sa Balita International, plasma gikan sa COVID-19 survivor na diskubrihan nga magabulig sa mga ginakabig severely ill patients. Sa mga akon na sa aton balita sports, ika-45 nga season sang PBA mahimo hindi pagpalawig o kung pagpalawigon kung ini ang mag-resume. Sa Balita Entertainment, Iza Calzado magadonate sang dugo para sa mga COVID-19 na patients. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:12. Detalye sa aton balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat.
Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Sa balita, sa aksyon! Aksyon, Radyo Philippine Standard Time, alas 6:15, kagaron sa detalye na sa aton mga nagapangunang balita, lokal. Nagnegatibo na sa coronavirus disease 2019 ang 41 anyos ng babae nga taga Banwas ang Ibi Magalona, Negros Occidental nga COVID-19 patient number 1 sa probinsya. Ini ang ginanunsyo nga resulta ni Governor Eugenio Aksyon sa ikaduhang nga swab test nga ginpatigayon sa tong Abril 2. Suro kay Aksyon, ginkuhaan sa ikatatlong nga swab test ang pasyente kahapon nga Abril 6, sandigman sa COVID-19 testing protocols ng Department of Health. Ini nga swab specimen ang liwat nga ipadala sa Western Visayas Medical Center kag ipaidalom sa laboratory examination. Sa 135 ka mga swab specimen nga una ginpadala sa Negros Occidental sa mga laboratorio sa COVID-19 testing, isa ang nagpositibo, 130 ang nagnegatibo kag 4 naman ang ginahulat pa ang resulta. Ginpalawig naman tubtob Abril 30 ang implementasyon sa Enhanced Community Quarantine o kun ECQ sa Negros Occidental agod mapunggan ang local transmission sa COVID-19. Suno kay Governor Eugenio Aksyon, iya ginpermahan ang executive order angot sini karon nga hapon. Dugang pa sang gobernador nga sa idalom sang extended ECQ ang mga gin-issue nga exemption permits nga may petsa nga tubtob Abril 14 ang pwede sa gihapon magamit tubtob Abril 30. Marso 26 ang gin-issue ni Aksyon ang Executive Order No. 2020 nga nagapaidalom sa bugos nga Negros Occidental sa ECQ sa sulod sang 14 ka adlaw umpisa sa Marso 30. Sadto nga Martes ginaprubahan man ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpalawig sang ECQ sa bugos nga Luzon tubtob man sa Abril 30. Samtang alas 5 subong nga hapon sang ginpermahan man ni Mayor Evelio Leonardia ang Executive Order No. 29 nga nagapalawig man sang ECQ sa Bacolod tubtob sa Abril 30. Declaring a extension of 2 weeks. This in spite of the fact that we saw on radio or TV that national government said that there is no need for Visayas and Mindanao. But yesterday, Iloilo, our neighbor, already extended it up to the end of the month. I think the national government, especially the IATF, can understand the LGUs from Visayas and Mindanao if we decide to extend. So, ang kamain sa pagpahayag ni Governor Eugenio Aksyon. Ginaprubahan sang sangguniang panlungsod sa Bacolod ang Memorandum of Agreement angot sa ginaduso nga 20 milyones pesos nga pagtukod sa Biolab para sa COVID-19 testing sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Suno kay Bacolod City Mayor Evelio Leonardia,
Isa sa mayor nga aspeto sa pagpag-away sa kontra COVID-19 amo ang dapat mahibaluan kung pila ang positibo sa masakit. Sa pagpag-angot sa alkalde sa Iloilo, ang Western Visayas Medical Center ang magkapagwa lamang sa isa kagatos ka mga resulta sa COVID-19 test sa kada adlaw. Ginapaabot ni Leonardia nga kung matapos na ang biolab sa sulod sang 45 tubtob 60 ka adlaw, ini ang magkapatigayon sang 200 tubtob 400 ka mga test sa kada adlaw. Ginklaro man ni Leonardia nga ang biolab ang hindi lamang para sa Bacolod kundi makabenepisyo man ang Negros Occidental kag pwede man ang Negros Oriental. Nagpasalamat naman si Leonardia sa mga miyembro ng SP sa pag-aprobar sa kandidat nga i-release para sa biolab. Salamat sa kay Vice Mayor kag sa aton mga konsehalis. Gin-approve na nila ang MOA between Bacolod City and the regional hospital, no, nga maging sitos sang aton nga biolab. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia. 108 naman ka mga patients under investigation sa Negros Occidental ang negatibo na sa COVID-19. Sa kabugusan nga laboratory results as of Abril 6 kag 7, nagapakita nga 108 nga ka mga ginkuhaan sa swab specimen. 27 sa mga ini ang mga healthcare workers sa Teresita L. Halandoni Memorial Provincial Hospital sa siyudad ng Silay, kag 8 ang naka-close contact sa isa ka nagpositibo nga taga Banwa sang Ibi Magalona. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson, nagalaom siya nga magpadayon ang pagnubo sa kadamuon sa mga PUIs kag person under monitoring sa COVID-19. Tubtob matapos ang extended enhanced community quarantine sa Abril 30. Nasapuan patay ang isa ka lalaki sinilawang hapon sa kilid sang kampo sa Hacienda Vista Alegre, Lacson, puro katilingban, Barangay Vista Alegre diri sa syudad sa Bacolod. Ang bangkay ang wala pa makilala tubtob sa karon sa mga otoridad kag wala man sa mga dokumento nga nakuha sa iya. Sunog kay Barangay Kapitan Lende de Leon, naglibot sa Hacienda ang itinawo matapos nakabati isang 3 ka sunod-sunod nga lupok. Pag-abot sa lugar, may nakit-an ini nga isa ka persona nga nakasuksok sang helmet kag sakay sa motorsiklo nga nagaduag sang blue. Dugang pa ni De Leon, nagmando ang lalaki sa iya tinawo nga magdiretso sa paglibot sa Hacienda. Ginkadtuan sang isa pa ka tinawo ni De Leon ang lugar kag nakit-an ang lalaki nga nagahamyangon sa kilid kamayara na sang dugo sa ang iya nga ulo. Ang napatay maya sang suksok nga mask kag nagaduag sang itom, jacket nga maroon, may inner shirt nga puti, shorts kag sapatos. Pagpati naman ni De Leon, ginluthang ang napatay apang wala pa mahibaluan kung ano ang motibo sang krimen. Sa katapusan nga balita lokal, na luthanga naman sang pulis ang duha sa 5 ka suspetsado sa bypass operation sa Freedom Boulevard, Barangay Mambulak, syudad sang Silay sa tong Martes sang hapon. Amo nagkalapilasan ang ginkilala nga sanday Jeffrey Palparan, 44 anyos, among subject kag si Ricardo Motos, 39 anyos, nagapuyo sa amuman nga barangay. Nadakpan man ang nagasuyop sanday Ronnie Claro, 36 anyos, Randy Soriba, 31, kag Darren Hinojales, 31 anyos, lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Major Rolly Pondevilla, hepe sang Silay PNP, nagbunot sang kutsilyo si Palparan sang matalapangdan nga pulis ang nagabakal sa iya, rason nga giluthang na lang ini igo sa tuhod. Nagkuha man sang granada si Motos agud kuntani ihaboy, apang gilayon man ini nga ginluthang sang pulis igo sa iya nga kilid. Ang duha karon nangyara sa ospital apang hilway na sa katalagman. Ginakabi nga high value target kun HVT ang subject sang buy-bust. Nakompeskar sa ila poder ang balor 90,000 pesos nga sang ginapatihan shabu kag drug paraphernalias. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:22. Detalye sa aton balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot sipon, trangkaso at iba pa.
I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin, at Easy Rock. Ikalat ang totoo. Mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay. Iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig. Takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing. Iwasan ang matataon na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin, at Easy Rock. Ikalat ang totoo. Mga dapat mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at unaprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at unaprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based. Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:27 kakaron sa detalye sa aton balita national. Hindi pagbatunon sa gobyerno ang photocopy nga social amelioration card para sa 2 ka bulan nga COVID-19 emergency subsidy program sa mga pigado. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang Department of Social Welfare and Development hindi mag-honor sang photocopy sang card nga requirements ng pamilya agud nga magakuha sang ayuda halin sa gobyerno. Dugang pa ni Nograles nga ang local government unit ang dapat nga magbulig sa pag-imprenta sang social amelioration card apang hindi dapat photocopy. Ang DSWD ay nagumpisa na sa pagpanagtag sang cash aid sa mga magkabenepisyo sang nasambit nga ayuda.
Ginmando naman sang Department of the Interior and Local Government sa mga local government units nga magtukod sang kaugalingon nga isolation facilities para sa COVID-19. Sa public press briefing, ginpahayag ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya, ginmandoan ni Secretary Eduardo Anyo ang mga lokal nga opisyal nga magtukod sang nasambit nga pasilidad. Dugang pa dakong posibilidad nga magsaka pa ang porsyento sang COVID-19 positive patients. Palayag ni Malaya nga ang bag-o nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 nga wala sang sintomas o kun may mild symptoms, ang abisuhan nga magtener sa sini nga local isolation facilities agud malikawan nga magdamo ang magdamo kag maginutok ang COVID-19 patients sa mga hospital. Ginpalayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga hindi pwede nga mahimo nga community quarantine facility sa mga barangay health stations bangod tuman kagamay kag wala sang nakasulod sa standards nga gintalana sang Department of Health. Suno kay Vergere sa virtual press briefing, may standard ang community quarantine facilities kaangay sang kalaparon sang lugar agud mapatuman ang insakto nga distansya sang kada katre. Dugang pa ni Vergere, kung sa BHS duha tubtub tatlo lamang kapasyente ang pwede rason nga hindi nila pwede i-rekomendar. So pa kay Vergere, iniman ang sabat nila sa J Bros Construction Firm nga kung sa diin nagpalayag nga i-convert ang masobra 500 ka mga barangay health stations bilang COVID-19 facilities. Sa katapusan nga balita national, magapabili naman sa Manila kag hindi magpauli sa syudad sang Davao sa Semana Santa si Presidente Rodrigo Duterte. Sino kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, iniagud pa dayon nga mas-supervise ang containment measures nga ginahimo sang gobyerno agud matapos na ang COVID-19. Sino kay Panelo pa dayon ang magatrabaho si Duterte samtang yara sa bahay pagbabago sa sulod sang Malacañang Complex. Dugang pa dayon man magahatag sang direktiba ang presidente sa tanan nga ahensya sang gobyerno sa anuman nga sitwasyon nga kinahanglan gilayon sang solusyon. Nahibaloan na tala na magpauli si Duterte sa syudad sang Davao agud makaupod ang iya pamilya kag iselebrar ang birthday sang iya sini nga bata nga si Veronica apang ginkansel sang presidente ang iya sini nga biyahe. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, alas 6:30. Detalye sa aton balita, international, sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa aksyon! Sa detalye na sa Balita International, pila ka mga doktor ang nakakita sang probability nga makapamaayo sa seriously ill patient, ang COVID-19 patient, ang infusion sang blood of plasma nga ginakuha sa mga persona nga naka-recover sa among virus. Duha ka team sang medics sa separado nga hospital sa China ang naghatag sang antibody-rich plasma sa 15 ka severely ill nga pasyente kag nakita ang improvement sang mga ini. Sa naibaloan, ginatagan man sa mga doktor sa Wuhan sang convalescent plasma ang pulo ka mga pasyente nga kritikal ang kondisyon kag naibaloan nga ang virus level sa ilalawas ang madasig nga nagnubo. Sa sulod sang 3 ka adlaw, nakita sa mga doktor ang improvement tuoy sa sintomas sa mga pasyente kaangay sang kabudlayan sa pagginhawa, chest pains, hilanat kag ubo. Ginakabig naman sang National Engineering Technology Research Center for Combined Vaccines in Wuhan nga ang treatment ang may promising nga rescue option para sa mga pasyente nga kritikal ang kondisyon apang ginklaro nga kinahanglan pa sang maid-id nga pagtuon agod mapamatud-an ang among nga findings. Kag sa atong balita sports, mahimo nga hindi pagpalawigon sa Philippine Basketball Association ang ika-45 nga season calendar kung mag-resume na ang hinampang. Iniwangod sa ginpatuman nga extension sa Luzon-wide lockdown. Baluan, nagsapol na Sunday Commissioner Willie Marshall kag ang League Board sa itong Martes ng hapon. Kagiman sa conference call, kag nakasumtan ang nasambit nga desisyon. Suno kay Marshall, ang importante para sa ila abo ang safety sang tanan sa league, ilabi na ang mga fans. Dugang patubtob nga hindi pa pwede ang mass gathering, suspended sa gihapon ang season. Ila man na desisyonan nga mag-donate sang 1 million pesos nga valor sang personal protective equipment para sa mga hospital nga lubos nagakinahanglan. Sa madumduman, isa pa lang ka game ang nahampang sa Philippine Cup bag-o ini o kung bag-o ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang lockdown. Una nga ginpalayag ni Marshall nga posible nga magbalik ang hinampang sa Hunyo 1. Sa ato naman nga Balita Entertainment, matapos makasurvive sa COVID-19, plano ni Iza Calzado nga mag-donate sang dugo agod ibulig sa mga COVID-19 patient nga nagakinanglan sini kag padayon nga nagapakigbatok-batok sa among nga virus. Sa interview sa aktres, iya ginpahayag nga ang Philippine General Hospital kag ang Makati Medical Center ang nagpangabay sa iya kung pwede siya makadonate sang dugo. Sa piyak nga negatibo na sa test si Iza, plano sini nga magpaayo sang maayo agad totally nga makarecover bag-o magdonar sang iya dugo para ibulig sa COVID-19 patients. Una sa balita! Una sa aksyon! Aksyon, Radyo Philippines Standard Time, alas 6:37. Kaginyogin pamatian na kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Abril 8, 2020. Sa liwat kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kaginawan sa Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.